Isa ka 3-month-old nga Shih Tzu ang ginakabig nga hero sang isa ka pamilya sa Barangay Bata sa Bacolod City. Bangod sa iya, nabugtawan ang pamilya kag nakita nga may manog nga nakasulod sa ilang nga balay. Ang bad news na patay ang amo nga ido matapos nga makagat kag nalambudan sang manog. May report si Romeo Subaldo. Risky ang kabuhi para family niya. Mga dog lovers ang katapos ang Hurillia family sa Goldcrest Subdivision sa Barangay Bata sa Bacolod City. May mga Shih Tzu sila nga mga hinuptanan nga mga ido. Gwa sulod lang ang mga ido sa ilang balay kay katapos ang pamilya ang pagtrato sa ila. Ang pinakahuben, ang 3-month-old nga si Z. Sang Sabado sang kaagahon, samtang nagakatulog na ang mga tagbalay, wala untat sa pagtaghol si Z sa sulod sang halos 1 minuto. Dugay-dugay, nabatian na lang ni Carlo Bantilio nga nagpiyangak na si Z. Namurag-muragan siya, ginpalapitan niya, kag nakibot siya sa iya nakita. Nagalambod na ang isa ka python sa lawas ang ido sa likod sang ref. Sagi pag flashlight ko mo siya na siya, okay mo lang kagating kaya na sa kabi ko katulog ng blaon. Tapos may yelo siyang kung pisaw-pisaw ko mataw ka bago lang ko bugtaw mo, namurag-muragan po ko igo pagkita ko manog nga mamo kadag ko niya gapulopot na siya. Kadag ko. Gapulopot mo na ako nating kaya ko di ako kay ano ko tindog do na udom ko blaway nadulaan ko sang pirsa sa paa sa kulba kay syempre bago ko bugtaw mo. Duda nila, nag-agi ang manog sa busnot sa screen sa bentana. Posible man kuno nga gikan ini sa creek sa tupad sa balay nila. Gani-gilayo sila nga nagtawag sa mga tanod sang barangay para mabuligan sila sa pagkuha sang manog. Hindi kami kakuante. Hindi ko wala ako napalapit. Oo, napalapit. Okay lang kung makita naman ng ulo. Kaya wala naman kundi ng direction sa ulo. Hindi kita ulo. Hindi ka ng ulo. Ang makita naman isang lawas na hanggang no. Kasi dako na daw, good line naman. Kanta mo to that time, kung nag-decide ko, patawag ko barangay. Barangay Tanod. Sang makuha na ang manog, nga dobot kun kadako ang lawas, nakita nila nga may kinadtan si Z sa iyang tiil. Pero sa paglantaw nila, ang paglambod sang manog sa iya sining lawas ang iyaging kamatay. Ginhingagaw pa nila CPR si Z. Z? Wala gid matabangan ang ido. Napatay si Z. Masakit para kay Charito Hurillia nga makita ang gindangtan sang iya ginakabig nga baby. Siya gid abi ang nagaatipan diri humalin sang gidbunag si Z. Hindi ko joy ako gito yan nagtatamba. Ay, ikaw gid alaga, imo alaga. Ako hindi nag-alaga sila ya. Magmasakit ako man. Sa inyo. Hindi na patitiyon sang iloy. Muto sila, pagkatao gito hindi magpatiting iloy, ginapastigo yan. Ako gito gina-dropper ko sila. Para kay Chucky Hurillia, hero si Z. Kung hindi tungod sa iya, wala sila makamarasmas nga may nakasulod nga manog sa ilang balay. Pinalang ka metros gikan sa nahamtangan sa manog, may nagakatulog nga mga tagbalay sa natabo ang insidente. Risky ang kabuhi para family niya. No? Dason daw ang loyalty. Ito mambalta sa discipline naman sila. Maski mga kon sila is loyalty sila Japon. Gini-protect nila ang ilang mga core family. Nalubong na si Z, pero magapabili ng iyang mga masadya nga mga memories bilang isa ka paladungsing kag naga paangga permi nga miyembro sang ilang nga pamilya.